Sa Good Vibes, simultaneous Christmas lighting ceremony ang ginpatigayon sa duha ka mga township sa Megaworld sa Bacolod City. May Christmas bazaar man sa mga nagapangita kaladtuan sa gabi. May report si Romeo Subaldo. Isa ka fireworks display ang nag-highlight sa simultaneous Christmas lighting ceremony sa the Upper East kag North Hill Gateway sa Megaworld sang kagabi. Mas ginpasan nagpagid sa mga Christmas lights ang ginadagsa sang tawo nga the Upper East. May 20 feet ka Christmas tree nga nagapakita sa nativity scene kag iban pa nga mga Pinoy Christmas icons. Ang iconic na refurbished BMMC nga train ang napuno man sa Christmas lights. Sa North Hill Gateway naman, mas nangin picture-worthy pagid ang iconic na Bacolod welcome marker nga ginpasanag sa Christmas decors. Sunod sa kay Jennifer Palmares Fong, Vice President for Sales and Marketing sa Megaworld Visayas, gikan sa madinalag-on nga electric mascara, isa naman ka panibag-o nga kalipayan ang ilang ginatanyag sa mga taga-Negros. This holiday season, Megaworld Bacolod, Upper East and Forbes Hill is bringing us more reasons to smile and celebrate the holidays as we simultaneously unveil the light up the first Christmas tree here at the Upper East and at Forbes Hill. 6, 5, 4, 3, 2, and 1. All right. Matapos ang lights on ceremony, ginbuksan man sa mga opisyalis ng syudad ang Christmas Bazaar sa likod lang sang McDonald's the Upper East kung saan pwede makabanding ang mga pamilya kag barkada. May nanari-sari nga mga kiosko nga nagatanyag sa pagkaon kag iban pagid nga mga produkto.